pinakuling rakat sang panahon kasunod sang sining Bagyo Floretta. No, letter F ng ato sining nga bagyo, no? Nadumduman ko sa akon nga kuan bala, no, nga memory. No, kagin remind ako sang Facebook, no? So amo maning bulan, no, kamo maning adlaw sang way back to 1 year ago. No, sa nagbuo man ang ulan diri mga kabanan, no, sa bahin sang sudad ya sa Bacolod kay sa probinsya, no, sa Negros Occidental. So ito daw nagkuan gid, no, santo gid. No, so nagatupa masami, no, ang ining madamol pero lipot lang, no, nga pag-ulan diri karon sa bahin sa pila ka mga lugar sa sudad ya sa Bacolod kag sa probinsya, no, sa Negros Occidental. No, so di ini bagod man sa sining Bagyo Floretta, no, ang mga utod naton dito particularmente sa bahin sang area sa Isabela, no, kag Cagayan. So may kapin sa 150 na ka mga pamilya, no, ang apektado sa sining nasabit yang bagyo, no, so pagtupa sa bramol sining ulan kapag luntad sang pagbinaha. Ang signal number 2 according sa pag-asa gapon nagapabilin sa Cagayan sa southern portion sang Babuyan Islands, sa Isabela, Quirino, eastern and central portion sang Nueva Vizcaya, no, sa Apayao, Abra, sa bahin sang Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion sang Benguet, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, kag northern and central portion sang Aurora. Gilayon man nga ginmando iya makabanan, no, ni President Bongbong Marcos ang suspension sang klase sa Metro Manila. Bagod man sa pagtupa sang badamol sa ulan dala ni Bagyo Floretta, no? So di dumayo nga kuan ini kay kahapon sa payag nga ti daw na timingan gid kay ang aton sa iyang opening sang klase, no, nadunganan sang maulanon nga panahon. So daw kabugnaw. Pero ti sa mga nasentruhan sang sining nga bagyo, hindi gali manami, no, kay nga ti sila didto naga-experience sa iya makabanan, no, sang sining mga pagbinaha. Kag may mga evacuees na kita karon iya makabanan apektado, no, naton sining nga makutan. So ang Department of Social Welfare and Development, no, kun ang aton sining DSWD, no, pagi sa Secretary Erwin Tulfo arang pahayag, no, sa mga apektado ang residente kung pwede hulat-hulaton lang anay, no, kay ginatinguan sang DSWD karon nga ti madulong gid, no, from door to door, no, sang DSWD ang bulig sa maapektado sa sining Bagyo Floretta, no. So diri sa aton ti daw hindi magid siling kuang kita dia, no, nang mahing hangin, no, kung baskog ang hangin, no. So ti diri sa aton mga pag-ulan na gid, no, ang gina-experience naton. So amo na, no, ang aton nga panugyan sa mga tagparlamenter naton at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo, no, nga maghalong gid. Magwa kita sa aton sa tagsa ka mapuloy-an. Balon kita sang jacket, payong, kalo, no, kagoro ng proteksyon sa lawas ta. Para nga hindi man kita mabasa sang ulan kag hindi man matrangkahan ang aton lawas. Kay iti mas maayo pagani kuno na nga mabasa kay asang tudo-tudo na mo, no, sang ulan ikumparar sa daw alang-alang nga pagkabasa mo bla. Ano nagsulay ka lang. Pero ti may mga na-experiencehan makita nga kung mabasa ka man sang ulan, ligo ka na ng rekta. No, kay mas lain pang epekto sina kung ipauli mo lang tapos itulog mo lang ti kapoy ang lawas mo, no, salin sa trabaho. Kag ti mabasa ka sang ulan, ti gwa mo pas mo. No, tapos rekta class balay mo magtulog ti tapos pa aircon ka pa, pahangin ka pa sa electric fan, so ti way kagid sang kuanan sina. No, amo nang isa sa mga problema, no, nga kung sa inti kita ang karender man. Pero ti sa sining pagkambyo-kambyo sang panahon ang aton lang diri, no, nga inom kita damo tubig, no, kaya mula na makapabakod, no, sang aton sining resistensya. 10 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sining pagparagad sa aton nga palatuntunan. Ano labing talo pang dundugang nga mabalita karo report ni Bumbuan Sindol Sorilla. Interview sa kapitan sang Barangay Takuling sa Sudad sa Bacolod kag ABC President kasi Lady Gles Gonzales Palen. Ini may kang tanan iya makabanan sa bahin sang sining
kuan ano, ang barangay Takuling, no, isa sa may pinakamataas nga kaso sang dengue sa sining nga matinion. According sa bahin sang record sa Department of Health, no, diri sa State Health Office, no, sang syudad sang Bacolod. Dako man ini nga barangay, ang barangay Takuling. So ano ang mga posible, no, nga ginahimo dira karon, no, nga mga preparasyon sa mga opisyales sang barangay, no, sa sining nasambit iya makabanan, no, nga pagparigayon sang sining pagsaka sang kaso sang dengue, no, nga konsidente halos tanan sa ato nagakuan gid, ano, silinggid nga mas delikado, no, ang dengue kumpara sa COVID. No, so ti ibalon tayo karon, no, sa pahayag ni Councilor Liddy Gles Gonzales Palen ato sa ring Vice President diri sa may bahin sang syudad ya sang Bacolod, sang ex-official member sang City Council. No, kay pila na ang napatay, no, nga record sang State Health Office. So hindi man tatani gusto, no, ang ati may isip lang ta permis ang mga nagkaramatay, no, sa dili makabanan, pero ti mas lain gid kung kita ang nagahalong. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, no, sa aton nga palatuntunan, report man karon ni Bombo Carla may defensor ang ining sa bahin sang sining paghatag sang assessment, no, sang aton nga Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw, no, may kang tanan sa sining paggutok, no, sang dalagan sang mga dalanon naton, asto sa dalagan sa trapiko do golpeada nga ragutok aton nga mga dalanon, no. So nakabawi-bawi na mga drivers ta. Okay, nagbukas sa sang klase, no, ibalaon ta man ni assessment sa Bulacan Transit Incorporated, no, kay sa probinsya ti mabuhi-buhi naman ni siguro no, kay nagbukas na ang klase ti daw okay naman, no, daw full operation naman, no, ang Bulacan Transit Incorporated, no, sa didiri makabaran sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So siling to kagabi ni Councilor Al Victor Espino nga may pagsinapol sila nga gipregon sa bitaw subong adlaw, no, agud nga istoryahan kung sa bagay ti kun maanad ka naman lang sini sa sulod sang 5 ka adlaw mo manid hapon ang sitwasyon ti na naman ta sa mimimos na kay gina-expectar ta man gid no, nga magutok-gutok ang dalagan sang trapiko, no, naton sa pila ka mga mayor nga dalanon sang syudad. Gagutok gani kon wala sang klase, han pa nga may klase. No, so ti mo na pasensyanay lang, no, kagati siyempre ni bilang paghold sang temper. Ang dalan ta although lapad man ni, pero ti inibot silingon nga may isa diri ka hari, no, kay wala sang hari sa aton nga mga dalanon. Maginari-hari kada disgrasya kagid, no, budlay nang makasagaid kada, no, dako nga palaligban, no, kag dako nga palamungol. No, sa Balanta Kron ang pahayag, no, sa didi makabaran ni Police Major Jun Giliba ang aton sa iyang tagpamuno, no, sang bitaw diri sa baybayin sang syudad sang Bacolod. Samtang Philippine Army, no, sa didi makabaran ang naga-coordinate sa makatapo sang Ocona West of Visayas, PNP, no, kag at the same time, no, ang Armed Forces of the Philippines may mga koordinasyon, no, sa mga kapulisan sa pagbantay sa mga bulutuan, nagpanumdom sa mga kabataan nga hindi magpadala sa recruitment sang NPA. Kaya hindi kabalo naman kita, no, so sa kung ano ang ining matabo, no, kay iti sa opining sang klase, no, nagakatabo kinaya ka mamudos naman sa marebelde ang paghangyo, no, sa bahin sang aton nga mga estudyante, no, nga magsulod sa hublag, no. So amo ning isa sa mga ginapanumdom ginaton, no, nga ti eskwela kamo sang mayo, no, kaysa mga government school subong libre naman ang tuition, so wa isang rason nga hindi kamo iya maka-eskwela. No, so ti dako-dako ding nabuhin sa income sa gobyerno naton bagod nga libre ang tuition, no, pero dako naman ang bulig sa mga pigado naton nga mga kauturan, no, nga kag siyempre mga estudyante nga gusto nga maka-eskwela ka makaangkon sa diploma sa tion sa makagraduar sila. No,
no? So ti ano man bing aton nga boss damlag sa Bansa Rebelde, no? Gubuon niya lang sa boss damlag mo. No, kag ti ilaya, no, bilang pagpakita naman na sang kuana, no, sang ilang nga persa nga ti kon militar ang aton sa pamangkoton, no, amat-amat na gid nga nagahuyang kag nagahuyang ang ilang nga persa. No, so makitaan ta man nga ti may mga ginapang assisteran man, no, ang aton sa makatapo sang Philippine Army, no, sa mga eskwelahan kaysa pulisya ti may tagduha gid nga ginpang deploy, no, tagsa ka may eskwelahan may duha ka mga personnel sang Philippine National Police sa mando man sang aton sining provincial director, no, si Police Colonel Leo Pamitan. No, kag ti siyempre ang PRO6 manaton, no, kay bag-o na ang liderato subong sang PRO6 diri sa mabahin sang syudad sang akon sa Western Visayas, akon sa Region 6. Kag siyempre, no, ti may kaupod taman karon si Congressman Dino Yulo sang 56 ang probinsya sa Negros Occidental kahapon ginpinagan ining congressional inquiry, no, sa bahin sang sugar importation o sa shortage sang sugar. No, si Congressman Yulo ang isa sa mga nag one-on-one gid sa pagpamangkot, no, sa kaya anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica. So bisan pa resign na si Serafica sa bahin sang iya pagka SRA Administrator pero dayon sa gyapon kag may salakton man Japon sila dire. So ano lauman ta, no, kung ma-found out sa bahin sang hearing nga may mga kapalpakan ining anay official sang SRA baga pangatubang bala ini sila sa nagakaigo nga kaso, no, sa nga ipal sang aton sa nga mga sang aton nga gobyerno kay ini investigation magid, no, in aid of legislation. So amo ni ang isa sa mga ginalantaw diri, no, nga ti ma-recommend na lang ina, no, ang House Committee on Good Government, no, sa Makabanan sa bahin sang Kamara de Representantes. Present dito physical nga appearance ni anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica, Deputy Administrator for Research si Attorney Santillana, kag Deputy Administrator for Regulation nga si Attorney Guillermo Tejeda III. No, so hibaloon nato ni makaban ang latest nga senaryo, no, angot sa siring pag shortage o kon pag hindi man shortage, ano, kay karon matalang naman ang mapuloyo niya, hindi ka mo sagad kambas ang shortage kay bastante kita sa kalamay. Kung may shortage ang kalamay, no, may pagtaas sa presyo, no, ti paano kaya nga ma-shortage may shortage ang kalamay kay ang kalamay sa mga merkado damo man nagsaka lang ang presyo, no, sang kalamay. So nami ni kay ti daw nagbando na ang aton sining kuan ano ka presidente nga sa bilito vlog orbitay 6 pesos, 106 pesos, no, daw mabalik na ini sa 70 pesos ang presyo kada kilo sang refined sugar. Ti daw kanami pamatian magamo sina, no. So si kuan ano si Congressman Dino Yulo, no, kag at the same time si Attorney Guillermo Tejeda, estudyante niya lang ni Bumbulit. Si Attorney Tejeda, no, ni Congressman Yulo, o ti sila nga duha nag face off dito ho, no. So duha ka man negros anon. So sa Senado iya sang pungsod Pilipinas kay ida man ang gipatagan ng hearing, no, ini inquiry kay duso ni Senator Senate President, no, Juan Miguel Zubiri, ang aton siring Senate President sang pungsod Pilipinas. Kag ti diri ni sa Iran, no, nga ang ining Coca-Cola Bottling Company, no, kag Pepsi diri sa bahin sang pungsod Pilipinas, no, daw diri ni buloan nga ang mga ining mga bottling company gali may mga kuan gali ni, no, may mga warehouse nga kusidente ara gali din naka-stock ang ila nga mga kalamay, no. So ano ang buot silingon sini, no, ti ginapagwa, no, sinidiri sang Coca-Cola Bottling Company nga ti wala na soft drinks, no, daw ginakulang kita mo may mga senaryo na sang nagligad pa nga bulan
no, nga ginakulang ang soft drinks, wala sa madelivery sang soft drinks. Ti ang tawo ga pinangita may inom gid. Sang soft drinks. O ti didto ni Buluan, no, nga ang ira ma warehouse kili ti dagko malinibo man ka kwan. Linibo man iya makabanan ka tawag sa ni gani, no, ka no, linibo ka mga sako sang kalamay sa mga warehouse nila, no. So ti ipagwa, no, nga kulang ang kalamay, no, may shortage sa soft drinks ti maiduso, no, sa board nagmatumatol ni mga board sa kisarian ay anay board, no, kag nagpagwa sa board solusyon nga may import sugar order number 4. Kaya abi nila may ngagaw man. Ginpermahan sa Secretary for Agriculture nga si Sebastian, no? Ti nabutaw budi man siya o kag wala gin dayon, wala gin approve sang aton siniya nga presidente, President Bongbong Marcos. Sige, no? Dako ni nga may issue sa part ya sang aton nga status sang supply, no, sang kalamay ti abre galing na kita, no, diri sa bahin sang pila ka mga pila ka mga sugar centers naton, particularmente diri sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. So good na ang galing. Sige, surahan nato na karon, no, diri sa aton sa pagpalagad, diri sa aton sa palatundunan. Siyempre ti mga senaryo kay tabo diri sa bahin sang sudad sang Bacolod, no, kag sa probinsya sang Negros Occidental. No, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi. No, diri man sa ato sa ringa para tuntunan. Sa inyo na batara ato sa ringa mga headlines. Babalik naton, no, detalye sa mga balita pagkatapos ginamang sini. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000! Ikadua nga hatag! 2,000! Ikatatlo nga hatag! 2,000! Ikaapat nga hatag! 1,000! Ikalima nga hatag! 5,000! Imo ka balde sa uro ka? Thank you! Ako galing si Delilah Balinas sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, nagdaog sa promo sang Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Week 3. Gani ginaagda ko gidang tanan nga pamati dira kag kamo maga-intraman sa ilang nga pa-promo para kamo naman ang masunod nga mga daog. It's all for you, Star FM. Basta radyo, Bombo number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ganang consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang
homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa
Balik tayo makabaran sa atong siring nga pagpalagan. Sa Bomb Radio Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Balik tayo sa atong siring nga pagpalagan sa gapon po sa Ilagan, Bombo Ponce Espino. Ang Barangay Takuling, Barangay Mansilingan, mostly mga name barangays ini, no? Makabanan ang may mga matag-as ang kaso sang dengue. No, so daw na dula-dula niya makabanan ang COVID, no? Matamat niya mga dula COVID pero subong balik na klase, no? Balik eskwela pero ti amo na siya ho ang sitwasyon naton subong pakibatuan tara man sa mga eskwelahan, no? So muna panawagan talang kay di ta gusto bala nga ang mga kabataan or kita mismo kay ba manipili mo, no? Why man isang wala man isang ginatawag nga ginapili kung sinong tapikan niya, sinong kadton sang lamok. Kaya bisan may edad ka na niya, igoon ka sa ni, isahon ka lang ni. Oh, that's why nga importante yung panghalong naton, may eskwelahan, pang palimpyuhan ta na, no? Mostly sa mga layo-layo nga barangay diri sa siyudad sang Bacolod, no? Nakita naton, pwede ka damo sa Makahoy, tapos daw hindi pa mariglar ang mga eskwelahan. Dapat pakuanan ta natin doon ng brigada eskwela magita pero nga daw ang sitwasyon sang aton nga mga eskwelahan daw hindi amuaw. Pang mentionon tanay panglibuton tana, no? Kay para atis makolta ang ila sining atensyon kay man ti diri atris man ang aton nga kuan mo, no? Mga sitwasyon sang aton sining iya nga mga kabataan kay siyempre tila kay pinamamaestra sa tion nga basta tanan, no, aral solar or mismo sa aton nga balay dapat may mapaghalong man kita, no? So nakani bumuan sa reaksyon diri si Councilor Lady Gles Gonzales Palen ang punong barangay sa Barangay Takuling diri sa may syudad sa Bacolod, no? Ano man ang preparasyon nila tiari may mga paglimpyo sa mga drainage serios Takuling damo ni mga subdivision. Kamo sa Madrid sa kusa problemado gid. Ari na ta sa season sa tig-ululan. Check na to this time, no? Si Bombo Ann Sorilla sa bahin sa Siring Report sa Pegalia. Bombo Ann, may gabi pes kamin. Bombo Pons nag-aapilar si punong barangay Lady Gles Gonzales Palen, especially sa mga pumuluyo sa barangay Takuling. Kaya na spot gid sa dengue cases ang barangay Takuling, no? Sa subong Bombo Pons magambat kita hotspot sa apat kasunod-sunod nga semana. Kataas gid balaya Bombo Pons, no? Huwaay naganubo ang ila-iya nga kaso sang dengue, no? Kay man sa pinaka-latest nga data nga ginpagwa sa City Health Office ang Environment and Sanitation Division ang Takuling is isa sa duha ka mga hotspots areas siyudad sa Bacolod. Magambag ka nga hotspot areas, increasing number of cases for consecutive weeks or may death case. So ang Takuling sa subong ay Bombo Pons mayara sang 48 ka mga kaso and sila pinaka-latest may patay nga isa ka 31 anyos, no? So amo ni siya data sa City Health Office. So, sunod kay ABC President Lady Gles Gonzales Palen. In fact, sa tinlik din niya semana, nag-meeting sila with Dr. Grace Tan sa City Health Office, sa iyang division, nga nagatutok sini nga dengue. Gin-meeting ni mga punong barangays, no, Bombo Pons, no, information dissemination, monkeypox, COVID, syempre ang dengue, kaya nagataas din ang kaso sang dengue. So, hambal niya, sila sa Takuling, everyday gani Bombo Pons search and destroy sila. Kag ang isa gid nga nakitaan ni Councilor Gles Palen Bombo Pons ang mga subdivisions amo pa ni galing damo kaso. So, ang ginahimo nila, kundi nag-search and destroy sila, pero kung syempre, kung private property mo, hindi mo man masulod ang panimalay
no, nagahatag sila mga leaflets, amo nang ginahimo, gafagging sila, spraying sila bombo ponds, no, do amo ning mahimo sa barangay. That's why hambal niya, as much as maski ano na kapisan sa mga kabarangayan, kung why ba lang ka-operar ang mga pumuluyo, meaning simple lang yung bombo ponds, kasi uso man ang mga flower pot sa aton, mga guma na tanan. So, maninlo kagid kwaon mo gid na dira ang tubig, no, amo nang pinaka-importante sa tanan kay ining kaso sang dengue hindi man nilahog-lahog, no, gataas siya subong bombo ponds because natay maulanon man ang tiyempo, no. So that is why hambal niya bilang isa sa mga hotspot areas sa siyudad sa Bacolod, nag-aapilar gid ko sa akon sa mga pumuluyo sa barangay Takuling. Bombo ponds sa dugang nga pagpahayag pamatihan naton si ABC President Lady Gles Gonzales Palen. Manang DOH sa aton at together with the City Health Office during our meeting with the punong barangay, I can discuss na consider ang barangay Takuling hotspot because of the clustered cases, present death, no? So, ang nilang bambuan, of course, nang continuing appeal kita sa pumuluyo sa barangay Takuling to do each and every share, no? So, doon na barangay team, nagalibot bambuan for cleanup drive, for herbicide operation, parking, every day. But people's cooperation hapon. Councilor, anong mga areas dira abi nga do gina-consider nyo nga do damo dira kaso sang dengue? Yes, good question. Bambuan naman na problem because most of the area na tamo cases are from subdivision. Niya Juliana and City Heights subdivision. Okay. That is why last week and this week kami bambuan operation kami dira for larvicide and search and destroy operation but sa public areas lang naton. No? So ang mga sulod palay, ba't naghatag kita leaflet, no? Sulod palay hindi naman malantaw, no? Ba't makakabalugitan na ang residents sila are intellectuals. So, nakabalo na sila kung ano ang search and destroy operation natin. Oo. Ano man, so anong possibility sining councilor because do damo nakastock ng mga tubig sa mga pots or anong pagtanaw nyo? Siguro bambuan ang nga to na isa na with dialogue sa DOH, no? Ang isa na to na is naging complacent ang ato na pumuluyo because of the COVID na kamilitan si dengue for the past years nadula si dengue. So at least continuing and lang education and information campaign. Now we need to protect the children kag ang tanan gid, no? Tanan na all ages wala pili si dengue. Ang mga containers na may unod na water naton takluban kag damo mga dengue prevention na aspect na ubahon naton para get away with dengue. Isa ni councilor tungod lapad din man yang Takuling. Yes. Ang aton naginalan tao it's because of dagko ang subdivision, mga old subdivision naton are from Takuling. Damo na subdivision unlike kani sa iba na mga new subdivisions ang 100 square meter ang cut, 75 square meter, ininya kag 300 square meter ang cut naton, no. So yes, kag aton pagid na mga idle land damo bambuan ang ato na mga tatlan water and that wala kung idle siya, wala may nagatinlo, no. So one of the causes of dengue. Oo. So pila na ka purok councilor ang Takuling? Ano kada mo? Takuling has 28 purok and 18 subdivision. Ang population nyo? We have 40,000 population. Dako dyan. Pila sa pinakamadamo nga population sa sa Bacolod? Ika-third. Next after sa Sania. Mansilingan, sa Sania, and kamo. So, dako gid dyan, no? Yes, So, ang City Health, nagkanto si Dr. Grace sa inyo sang San-O, Councilor? Dr. Grace, nag-meeting sa amon last 2 weeks ago sa barangay. Nag-present monkeypox to
leptospirosis, ng Dengue. COVID-19, dengue, and most importantly, the dengue. So, kumbaga, ano na siya, part of the chapter na siya sa barangay na duty, kaya sulit na siya every year. But reactivate na kita, kaya na, ang last mga years, ang focus natin is COVID. No? So, at least, nang reactivate ang ato na dengue plan, ang reactivate ang ato na team for the onset rising of cases ng dengue. Oo. So, Councilor, ang fogging ninyo, gina-identify nyo lang gid na yung area sa pagpatigyan sa fogging? Yes, mambuan. Kay kung tanan-tanan na balay, magpa-fog, hindi natin kaya, no? At naman na siya, wala naman na siya gina-recommend, especially those may mga hypertension, may mga asthma, may mga heart attack, may mga heart problem. Wala naman na siya that is why ang fogging ginahalungan, taman, check tanay, ang mga unod sa balay, no? So, binabutang ka lang na siya on the number of clustered cases, kung may clustered cases, kung balay na may ara sang positive. But ang gina-recommend, nato ni Bambuan, wala aso, wala pollution, or wala smell, is ang ato na pagtinlo o pagbutang sang larvicide, pag-aware na kung ano oras ang dengue and to protect ourselves sa pagkagat ng lamok. Ang 4 o'clock habit, gina-practice pagyapon, Councilor? Yes, Bambuan, but wala na tayo 4 o'clock habit, all the time habit na. Kaya nga ito na team, whole day, hindi sila nang galipot, kaingat pala, search and destroy operations, no? But para sa atin na pumuluyo, wala na 4 o'clock all the time. So, Councilor, anong mensahe mo, especially sa imong mga pumuluyo dira sa Takuling? Yes, thank you for the opportunity, Bambuan. At least ang ato na media is one way na magpalambot kita sa ato na pumuluyo on the prevention of dengue kag ato messages nato. So, ang aton lang is ang nalimtan natin si dengue because of the COVID, although na si COVID gihapon, but si dengue isa natin ka case na taas and we are considered a hotspot, no? So the barangay cannot do it alone. Kilala na sila kabilog. There are 30 people roaming around the Puroks and subdivisions every day para maagutang larvicide, mag-identify and search or mag-search and destroy operations on public places. So, hindi kita kasulod tingin ng mga balay o but ang hatun lang is protect yourself. Number one, identify natin ang mga suspected within places. Kung may kita daasin, rock salt, pwede ka na siya mabutangan. That is, gin-clarify na kay Dr. Grace. Muna ganing Bambuan ang sa dagat, wala gani may cases of dengue because rock siya salty, no? So, butangan to siya rock salt. Then, number two, tabunan. Kung wala na, tabunan ta ang aton ng mga stagnant waters, mga gumabala na may akasa ang mga stock water naton. But of course, ang pinaka-importante sa kanan, hindi ng dengue, the sanitation, magpanilo kita kag ang ato na paminsaron, protect natin ang self kung maka-pajama, maka-jogging pants para hindi natin malikawan natin ng dengue. At kung may extra budget kita, may mga mosquito repellent lotion, pwede na natin butangan ng Bambuan. And important, pigili Bambuan para malikawan natin ang dengue that 2 days after na may fever, pwede kita ka-visit sa health center, na kita sa libre na dengue kit para matest natin kung positive for dengue or negative at makaprovide kita intervention para malikawan ang dengue death. Okay. Bumbo Pons, no, nabatiyan natin si ABC President Lady Gles Gonzales Palen. Kaya again, kung bala natin ang data, sining pinaka-latest sa bunga bulan sa Agosto, sang City Health Office, ang kaso ta subong Bumbo Pons sa all in all, again, sa siyudad sa Bacolod, kung tanawon mo dere, naglabuot sa
617 cases. Sa 617 cases, 608 buhi ni sila. Ang 9 deaths, oo, siyam gidyayang patay. 242.8% higher kumparar sa 180 cases last year with 2 deaths. Imaginable, ti subong niya, siyam gidyayang patay. No? So, amo na tapon that is why tapos mansilingan gidyayakag ang takuling amo na mga hotspots kabalo ka ini nga mga barangay bumbupon dagko man gid siya in fairness, no, dako population, so lapad ang area, so that is why nga amo ni dapat din subong pangadani ga ulan-ulan hindi niya dapat pawalaan lang, no, amo ni ginahambal sang city health ang dengue kay bumbupon pwede ang tawo madulaan sang kabuhi kung magka-dengue. That is why nga dapat mangin aware gid ang mga kauturan ta. So, Bombo Pons, amo ni so far, ang update report nato ni madulong para sa pagpangaragad sang zona libre, ini si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Ann Sindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi. Diba sa aton sa iyang pagpangaragad. No, so di man na siya, no, ang preparasyon man sa Barangay Takuling, pero kitaan ta diri sa ilang pagpalimpyo. Grabe gid mga kuano, mga kalog sang kuano yan, so sang Barangay Takuling. So mga tubig ba ti amo nang sa ining mga gamay-gamay nga creek bla kun mga sapa-sapa bla, no, matubuan sang hilamon, no, sa dalom sina mga basura na. Stagnant ang tubig, kaway naghalin na ang tubig, so that's why nga medyo medyo prone gid na, no, nga ilitlugan nilagay medyo kundi ilitlugan ginaya pa mo ning paborito gid yan, no, sang lamok nga magitlog sa mas stagnant kamoto kuno ay nagagiho bla, no, nga tubig timo na gani mga flower base naton, mga containers sa palibot sa aton puluyan dapat ipang pakulubon ta na kay amo na ang isa sa mga pinakadelikado naton nga kwanda, no, nga sitwasyon kung in case maitlog na ang lamok magdamo, no, so bisan ano ka kwan, no, sa bisan gamay lang na nga container, no, basta stagnant itlogan gina sang lamok basta may tubig o dra gina sa magitlog. So kabalo na kita kung anong himuon ta kay every year amo ning ato ginapagtis or whole year round, no, amo ning ang aton diri nga ginapractice sa bahin sang aton sa nga mga kauturan, no, para nga at least malikaw magita, no, sa dengue. So why ni pili, no, so ang COVID although mas damo-damo man tong napatay pero okay ang COVID kay naagapan dayon, no, ang COVID-19, no, nang naka-formulate dayon sa bakuna pero libog ulo ko sa dengue no budulayan kita, no. Ang virus hindi ta gani na makita kuno yung virus mo, no, di ba, according sa mga experts hindi nato na makita ang virus. So ang lamok makita ta. Sa mayo pagali ko hindi naton makita Viber sa Bombolet, sa Viber sa Magi. Omelet sa Viber, no? So ang COVID o kun ang virus, no, hindi ta makita according sa mga medical experts naton sa nag-strike ang COVID, no, diri sa aton masiling nang tawag sa gani, no, nang budlay mag-away sa kontra nga hindi makita, which is correct. Budlay, di ba? Budlay na awayon ang kontra nga hindi mo makita. So anong pambato naton? Pabakuron ang aton nga immune system, no? Inom ta damo tubig, no? Kaon ta utan, laswa, masusan sa pagkaon, ikaw ng pagkaon sa mga fatty foods nga makapaluya sa aton nga lawas. No, kabagay ti ilay magidya kon no, kon utan ang kanon mo laswa, no, kapag sick ka dayon no, kapag nga aso-aso nga baguluto bla bago bakit sa kalana. Di ba? So sa dengue, terang lamok makita naton, no, ang lamok pero nga galibog ulo ta nga way gid sang may na formulate nga vaccine subong. Di daw gina matamat naman na introduce ang dengue vaccine, no?
Kag daw may mga nagapangapi naman diri mga kongresista sang una, no, kada siling at hindi iya makamamatay, no? Ang dingbak siya, no? Wa ito ya kamaturan dito ya tuod. Kami nagkalamatay mga kabataan ginisyo to sa amon. Para nga parang gagubon kami. Talaga maamon na bla, no? So pero na daw style naman lang na, no? Sa pagkamatuod, no, ako yung makatestify, damo magid ang napatay sa to, especially mga kabataan, di ba? No? So isa man sa mga no, isa man sa mga nangindako nga issue sa Aquino administration. Ang ini nga dingbak siya, no? So mula nang galing kay way tagid na pamatian sa insakto, right tagid na pa-explicar sa taon insakto nga hindi ina makamamatay. So ano man bi ang scientific explanation sa tuti nga ang mga kabataan nga mga pagsik man to, no, nga ang ginpagtublukan sa ni vaccine ang kalamatay. Di mo na bala, no? Pero kung justify man natin siguro sa maayo, no, siguro hindi man niya magtanong sa pinsan sang tawo nga ting vaccine gali makamamatay nga bakuna. So muna ko tani, no, ang first nga na formulate nga vaccine against dengue. Pero anong ibato naton? Pero sige lang, importante nga as always ga-remind kita sa aton sa nga mga tagparabati sa makabombo naton sa mga posible naton nga himuon, no, diri sa bahin sang aton matag adlaw nga mga helikopter. 7 minutos sa kaligad sa takna kalas sa 8 sa gabi sa aton sa nga pagpalangad nito nan tanay ara si 5th District Representative Congressman Attorney Dino Yulo, no, sa piyak na linya kay may balo kita sang ining gipatigayon nga inquiry sa House of Representatives, gindayon giginingali, no, kay Senado kay na o kahapon ang sa House ibalo nato no nagkalanabo with regards sa sining napalso nga sugar order number 4, no, kamo problema sa sugar shortage kuno diri sa pungsod Pilipinas. Congressman Dino Yulo, sir. Good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Maraming gabi si mo, Bombo Ponce, of course, sa mga tagpalamati, maraming gabi sa tanan. Yes, Kong. Salamat, Gid, no? So, ginasundan tagid ini ang update. So, ano ang mga nakalanabo, Kong, sa hearing ninyo yesterday with the former SRA officials or kag mga permanent, no? SRA officials sa House kahapon, Kong? Siguro the best description mahatag na to, no? Nga medyo explosive kahapon ang hearing, no? Matapos sa mga lapit 2 ka oras, no, nga pagdebate kung sa ulihi naging ano na nag-convert na ang committee, no, from a briefing into an inquiry, no. Anyway, pagtapos sa to, no, hasta kami mga halin alas 9 sang aga, no, tub alas 3 sang hapon. So lapit-apit anom ka oras, no. Dito damo nga mga bagay nga nabukaran, no, nga wala pa yadto na balan sa aton nga mga pumuluyo labi na gid sa stakeholders sa industriya sa kalamay. So why gid gali nakita naton diri sa imong video, so why gid gali nakaluwas ni si former administrator sa Rafika, no, invited gid sa gagayati ni Botsolingon nga nag-resign niya siya tapos na nga ang inquiry, Kong? Wala, no, labing importante nga we can get to the bottom of this, no. Kagapon ara si former administrator si Rafika, si former Yusek Sebastian at tumantong mga mga deputy administrators ang SRA at tumanang Bureau of Customs, DTI, no. Pero nasintro gid, no, ang inquiry dito sa aton sa Sugar Regulatory Administration, particularly, no, sa SO3 kag SO4. Okay. So ang SO4 na ako na no na declare na nga illegal kaya hindi timely nga mag-import kita, no. So ano mga explanations and sa SO3 pagid, Kong? Well, sa SO3, no, dito kaga makita nyo man na siguro sa video ara sa aton Facebook, no. Gintawag nato ng atensyon sa SRA nga nagpanawagan sila nga may ara na kuno sang shortage, no, kag amo nang naging basihan kon nga nag-proceed sila sa SO4. Pero klarong-klaro, no, very clear as of August 14, no, or August 17, I mean, nung damo-damo pa sa kalamay sa imported refined premium butler's grade sugar nga sa mga bodega, no, sa aton mga importers, no.
and industrial. So about 125,000 metric tons pa no, or almost 60 plus% no ara pa. So ano ang rason nga agin madali pagid no ang SO4? Okay. So tiini gin-confirm man sang SRA nga did may ara gid man sila nga stock sinadra as of this time, no? Kung batian mo no sa akon pagbangkot gipa-confirm na ni Congressman Dino no sa Deputy Administrator nga si Attorney Tihida no. And he confirmed that there is still such volume ara sa mga sa mga warehouses ang aton nga mga industrials. Kay kung kuan nato in the budget for our consumption, malawig-lawig pa kong no, estimate na mga pila ka bulan pa ka maubos nato ning 100 plus. May aragid man tightness ang supply no. Palo ka sa isa ka bulan, we consume about 76,000 no, metric tons. That is both for the industrials and consuming public nato no. So that's more than a month no. Of course, ang problema lang kaya ang SO3 was exclusive para sa aton nga mga kuano, sa aton nga mga industrial. So nothing of that no nagkadto sa aton nga mga consuming public no, sa consumers naton. Pero of course kita nagasuspitso kita nga damo man ni mga liquids no. So amoy na nga susubong aktibo ang aton nga gobyerno no sa pag-validate no kag pag-check sa mga warehouses. Okay, no? So daw diri ginakitaan to kung daw ano ikaw katutok na tutok diri kong with regards sa sugar issue, no? Daw gisamo gito si anay SRA Administrator sa Replicato sang sining issue. Actually no in fairness no para sa aton nga mga tagpalmati no hindi man lang si Congressman Dino no I was very surprised no sa level sang knowledge sang iban man naton nga mga colleagues no, nga mga congressman no, grabe man sila mag-research no. That's why kung lang taon nimo siguro sa naprepara nako nga mga questions no magbutang kita pulo no ang nabilin guro sa akong tatlo those are very specific na gid sa SRA no nga hindi na bala mabukaran sang isa ka tawo nga wala sa experience yadto sa SRA kag sa industriya ng kalamay. Okay, oo. So hindi ka man nila bidyahan na kay former board member and subong ti ginapakatubang issue about sa sugar shortage, ano? So meaning to say you have an advanced knowledge man, no? As to sa kung ano ang ginimo that time manimo sa ikaw nag-serve board member sa SRA Kong. That is correct no. Dako nga bagay nga nakapungko kita sa SRA for almost 5 years no. Kaya nakita naton ang dynamics sa sulod mismo. So at least ang aton experience both from within no and with from outside no coming in no makita naton ang lain-lain nga perspective those from the perspective mismo sa sulod sa SRA kag isa man ordinaryo no ayan to para nagalantaw kita sa gwa no. So in nga bagay usar nato no labi na sa kahapon sa nasiling na nato no, sa inquiry in aid of legislation. O sang time nimo ti tanan nga mga board resolution nagaagi gid ni gani no sa parts sang regulation dira sa Attorney Tihida pero tiining sugar order number 4 amo man ning nareklamo gani ni Attorney Tihida nga way gid gani nag-agi gali sa ila Kong. Clearly no gin-attempt mo no kag panawagan transparency no exactly the opposite happened in SO4 no jutay gid lang katama nung people in the know no dogin dogin sekreto lang sa pila ka tawo no sa administrator ang executive assistant no si Yusek Sebastian no do amo lang gid lang sila nga tatlo ang nakabalo sang pangkabilugan nga bugos nga istorya baski ganing duha ka board member no si board member Beltran kay si board member Valderrama. I am very doubtful whether they knew all of the details of the whole story. Okay. Now, on the other hand, gusto ko man itakol kong may na-mention ka dito sa mga bottling companies ang soft drinks nga ini nga may mga warehouses man and even sila may stock man gali sang kalamay sa ilang nga mga warehouse kung speaking Pepsi and Coca-Cola. Kadagko sa mga korporasyon no amo nang ginasubo naton nga such a very untruthful no nga nga statement sa ginapagwa nimo sa media. You should be responsible enough though. And I am particularly calling on the attention of Pepsi Cola no sila may bimil pa sila lapit pa 10 mil ka metriko nilada ang at sa ila no yet they came out with a press statement no. I think
kinanglano no nga Pepsi Cola should come clean kung nga anang pagbuwa sila sa to statement no, that is a highly irresponsible statement with Pepsi Cola mid no. With respect sa Coke no, of course may aragin man no, nakita na naton nga wala na sila sa nabilin nga what's this nga imported kalamay, but that does not mean no nga wala sila sang local sugar nato no. Of course no, untatin na ng mga theatrics ninyo no. Let's sit down no and find the solution to this. Mo gani no ti basi maglagwig ang ining hearing, basi isa man sila sa ipatawag kong ang Pepsi Cola. I think no sa Senate no na invite na sila no, but sa kami sa House no eventually we will no, but sa subong we would like to concentrate no and give the new administration SRA sa enough leeway no to resolve the problem. Okay. No, so sa Coke ya gali ti mo na shortage man sila daw na ako nagid man ang Coke. Nakita na to no nga sa SO3 na ubos na nilang ilang supply. Okay. All right, no. So sige. Kung last link ko na lang no, last nga question, Arina. Bag-o nang mga set no, may rigudon nga natabo no, and even late nga gin approved no ni President Marcos nga board member si Valderrama nga taga Negros man, daway na no na null-and-void na tong iya nga appointment. So bag-o subo nga set sa officer sa SRA. Anong imong expectation sa sining rigudon kag ti duha gida ang Negrosano do isa daw dito Negros Oriental no, Kong? We got our wish no nga taga Negros ang maging SRA administrator, and additionally no naka-icing on the cake kita kay ang duha ka board members naton are from the island of Negros man no. Isa sa taga isa taga Southern Negros kag isa taga Negros Oriental no. So I think na sa mga bagan nila subong no ang responsibilidad sa pagdala sa industriya sa kalamay no. We will always be supportive no of all ilang aksyon no, basta para sa kamayuhan sa kadaman sa aton industriya sa kalamay. Mo ini ang importante para sa aton mga pumuluyo, kay mo ini ang ilang plamugnan tanan kita. So we wish them luck no, and we will continue to work for the good of the sugar industry. Okay no, so do you have a plan to meet no sa mga officials ng SRA Kong? Actually nakamit na kami no. So as a group wala pa no, so but individually nagamit na kami no. So we hope na we can touch base with them no, and at least share our ideas on how it was no during the 5 years experience sa naton. What I mean sa mga solons wala diri sa Negros Occidental, wala pa na set mga kamit. Padayon na nga mon paano actually may isa ka picture na no nakita na sa Facebook ni Chideng no. Ginato no kay gina-discuss kina sa sa tututanan, including pati si Congressman Chideng, si Congressman Kiko, si Congressman Greg no, si Congressman Terdi no. And tuman gani so sa Zoom nagapod man sa amon si Congressman Yoyet no. So practically all of the congressmen no hands-on kami subong sa problema sa industriya sa kalamay. All right. Sige, no, at least no may information na magtang nakuha sa imo dira Kong. Anyway, thank you gid sa siringa tempo. Good evening. Sige, madamo mga salamat kag sa atong matagpalamati may gabi tanan. Okay, Congressman Dino Yulo, Attorney Dino Yulo no, lawyer and profession iya makabanan no sa House of Representatives. Sa maning ginambal tanga although ay mataga pa kanubo ni isang iban, but most advantage no para sa isa ka lawmaker kung ikaw isa ka abogado. Di kita mo sa papasikot-sikot sang pamangkot sini no kung naka-monitor ka mo yesterday sang hearing no bagay ti aton ti purpose para nga at least mapaisa-isa man no ni Attorney Yulo kung mapensin din naton in layman's term no ang natabo. Ti aragid way ginakaluwas si ang swapang si Hermenegildo Serafika, engineer Hermenegildo Serafika no. So anay SRA administrator gindayon gito no, ti ari mga revelasyon ti gin pang isa-isa no ni Congressman Yulo, ti abi nila babindihan nila si Congressman Yulo. Congressman Yulo has stay for almost 5 years no according sa iya as board member no dira sa Sugar Regulatory Administration. Ti hindi na no nila mabindihan. Ti mayo na bala nga mamatomato kamo iya sang resolusyon nyo da ikaw as administrator no kadua ka board member sang kamo lang ya no kumbaga nagdrawing kuring kamo iya
no, para maka-formulate, maka-come into formulation sang sugar order number 4 nga maka-import kita sang 300 metric tons, no, sang kalamay, no, para sa sabat kuno sang shortage. Pero actually ang physical yang nagkakatabo, no, sa sitwasyon sa aton nga kalamay, supply sang kalamay sa pungsod Pilipinas, no, although may shortage pero gamay. Ang aton nga ginabako ang kamahal sang presyo sang kalamay. Ti ari na mention niya to, no? Although ang Coca-Cola ti gambal manggid, no? Pero ako ya daw hindi daw garudama ko ni sang Coca-Cola ni. So pero gani sponsor lang bumbulit sa iring nila Coca-Cola, oh. Ti ako nang kulang soft drinks. Kulang soft drinks sa Manila to. Damo man to soft drinks. Waraw. Sa lamisa nila. Pero siling ko gani, no? Ako kuan ako niya, duda mo ko ni sa Coca-Cola, nga may kumbaga, ang term is connivance, no? Is there really a connivance between sang SRA, nagtingog sila persa nila, SRA board member, kag administrator, Coca-Cola and Pepsi-Cola, no? Kay una, nga nag-declare niyang Coca-Cola, nga may shortage sila, iti why na kami production subong, no, kay na kalamay, di ba? No? Way back 4 years ago or 3 years ago, sang board member pa ni si Congressman Yulo sang SRA, kagin pakigbato man nila ang ang importation sa high fructose corn syrup. Tiginupdan ta man ini nga kausa ang Senado, ang Kongreso, no, ang Kamara, no, nagburuyot ni sila. No, ang duha ka sangay sa aton sa nga gobyerno, no, sa legislation para pakigbatuan kag punggan na permanently, no, ang pagpasulod dira pag-import naton sang high fructose corn syrup o kon SFCS, no, kay ti ginapatay naman sina ang industriya sang negosyo sang kalamay di sa aton, no, ngati mo to reklamo man yamo sa mga sa mga pumuluyo, no, nga kag mga planters sige tiway na kami ni tiga produce pwede man lang tak gamit sang locally produce nga kalamay, no, nga ang ma-patronize kita sang SFCS, no, so binit sa ginabuhi naton yang ekonomiya sa ibang pungsod, which is ngati nagaproduce ning SFCS nga makuha ta sa mais. Nga pwede man ta gani makatanom diri sa mais kag makaproduce ang syrup gikan sa mais, no? Mas tamis pa gani ang syrup sa mais mo, no? May klamay man nagali. Pero why kita kulang kita sa equipments and facilities at so ini kita produce. But in our own locally produced sugar, pwede gini mo ning gamiton naton kay ang ining mga bottling company like sang Pepsi-Cola and Coca-Cola Philippines, no? Number 1 is sila nga import sang HFCS. Tinatulpang dan sa mga planters sa mga sugar producers no kapigaw gid hindi mo ubos ang supply tadi hindi ta ka-dispose tanan niya sa produkto tanong tabo man kag dira nila to nakitaan gali nga may kompetensya, no? So sang ulihi sang na to nga permanently hindi na ta maka-import sang HFCS, no, nga mo ning main ingredient sa pagpatamis sa mga soft drinks na desisyonan ang locally produced o kung ang locally produced nga kalamay mo nang gamiton ta, no, bilang sweetener. Tiway man na Japon diferensya kay kalamay man Japon. The here comes amo na ni locally produced pero may mga palusot pa nga nagakaranabo ti perteng abilidad ni Serapika, no? So kag pila ka mga board members to ang nag-resign na to, no, ngati nakamani ti duda tagani kay si Serapika do gusto pa may balon pa siya antes sa kay balaan niya ng islan sa mo, no, na President BBM mo abi mo bayan mo ng SRA, no, ano man ning SRA kay under mo na sa Department of Agriculture, no, pero sang una may isa na da sa mga gina-question man nga ang nalipat na ko sang term nga na nga gina-question na ni former ni Senator Cynthia Villar mo, no, ining pundo bla nga way ginagamit billions of pesos man ni nga way ginagamit, no, way ginahatag sa mga farmers. So going back sa connivance nga ginatawag,
Kay diri nagapati ko yang gati may connivance ni ang kwan, no, ang pamunuan sang SRA kag sang mabatling company. No, kasi ning ti mo ni pagwa nyo da nga kulang taklama hindi na mo ka pagwa sang kwan sang produkto nyo, hindi na mo produce kulang. O ti ma-create kami di. Dihon kami board di solusyon na probahan namon di nga ma-import ta, no? Pero galing kay ti wrong timing. Kinaklaro naton anyway. Wala sang problema ang pag-import, no? Pero na santo lang sa kinanglanon naton, di ba? Mabot ang simpo kulangon ta mo tuntuon niya. No, mabot ang simpo kulangon kita. No, sang supply, no, sa dito makabaran sang kalamay. So may time ati ma-import gid ang gobyerno naton. But ati kuay kalusot tong sugar order number 3, no, pagwa na kita sugar order number 4. Ay nano niya? No, tapos gin tabo pa nga opening sa milling season. Ti amo na, no? So that's why ti na diskubrihan na bulabog. Tiway na dayon. Ti daog naman ang mga sugar planters in diri, no? Mga sugar producers. Ti ari i-rate nyo pagid, no? Ang kwan, no? Ang mabatling company ni kay daw damo pang mga kalamay ni sa ila. Ti mamba sila ay klamay ora damo, warehouse nila damo. Kama Sugar Central di, mo na dapat ipang raids. Kaya para babalaan tagid, pagwaan nyo na maklamay da, anong sagad nyo tago da. No? Ang kalamay in our daily lives, no? Upod na ina, no? Sa ato sa nga pagpangabuhi. Kaya hindi ta mimo, hindi ta pwede inom soft drinks. Hindi ta pwede kakaon kalamay, kalamay, isang tinapay. Kaya tinapay, ti may ingredient kang kalamay. No? Nasawaan ta na. Mga pita ko na aga, no? Hindi makumpleto ang kape naton sa aga kung ay isang mainit nga pandesal. Ang pandesal, may kalamay, man ang ginabutagan man sa ingredient nga kalamay. Iti way na karon sabor. No? So isa man na, ti kanami sang kombinasyon, makalamay ka man sa kape mo. No? Pero ti jutay lang ha. Kay basi masobrahan man ta, kay ti ang tanan nga sobra, malain. No? So ti matribo kaho. No? So na-discoveryhan, no? Na kuan na buko ang ila sini nga plano. Here comes daog na mga farmers, pamangkot, no? Balik ta naman ni sa mga farmers naton, mga sugar producers ta, no? Hindi nyo man pag-i-hostage ang inyo nga mga trabante da, ang mga obreros nyo, no? Isa makaluloy ni mga grupo sa Sakada to sa Antique, nga nagapangayaw di sa Negros Occidental para nga magtapas ang tubo, nga iban kaltasan pa sweldo ay ginasulduhan, no? Lain pagi ay ginasulduhan gapalalagyo, no? Tiyabe, kay kung kausa sang sugar planters di ginaupdan ta be. Dire naman ta sa kausa sa mga laborers sabi sa mga asenda. Ipakita nyo man kamo mga planters nga gapadamo man mo kwarta nyo, no? Pakita nyo man mayo pagtartar nyo sa mga trabante nyo. Amo lang nang amon ginayo Kay once gani sa sining nga milling season kung may makitaan kita kag may bulan kita kag may magkadto diri magreklamo sa Bombo Radio nga obreros nyo nga maltartar nyo way nyo resulduhan tapos gi kamo. No, amo gining pag-declare naton gira against man sa inyo. Amo na stand sa Bombo Radio kun intong tsakto didto kita muupod, no? Sino tong ginamaltrato didto kita madampig. Tira, no, para way rason, ha? Sa dito makaman so ang husto lang. Amo na nang punto tada. Anyway, tinunggangan tayo update kita. One of these days, basta mag-interview kita kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Isaman ka Negrosanon, nga mugin nga nag-aplikan sa privilege speech niya last time, no, sa Senado, sa Pungsod, Pilipinas, regarding sa sining sugar issue. 29 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpangalagad. At ang kinang mapanumdom, balikay kita. Kwento report, ni Bombo Carla Defensor, pagkatapos, gidamang sini. Stand by! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa-premyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000! Ikaduwa nga hatag! 1,000!
Ikatatlo nga handa. Ako si Mercy Lagares, ang Purok Litsunan, Aranita Street, Bacolod City. Nagdaog sang 3,000 pesos sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 week 3. Madamo ganyan salamat sa Bumbo Radio at sa Star FM. Ang iba niya wala pa naka-intrano, mag-intraman ka mo. Kay base ka mo naman ang madaog. Salamat kit sa Bumbo Radio at sa Star FM. Basta Radio Bumbo, number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores. Balik na rin mga kabanan sa aton nga pagbalagan. Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 45 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Secretary Sam si Bombo Carla, may defensor ba report sa patrol. Ang assessment sa bitaw sa unang adlaw kag una kay kaduwang adlaw sa pagbukas sang klase sa mapampublikong eskwelahan diri sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kag ang recruitment sang mga rebelde sa mga eskwelahan ginatutukan man kag ginabantayan. Sabi nga ginabantayan sang aton matapos sang militar. Sekta sa patrol, Bombo Carla may defensor. Bombo Carl, sa report please come in. Yes, sa Bomopon, so naka-experience siya sang matraffic nga dalanon ang pumuluyo sa syudad sa Bacolod sa unang adlaw sang pagbukas sang klase Bomopon. So kagahapon at yung ining unang adlaw sang face-to-face classes Bomopon si ang tubang gid sa mga eskwelahan do na mamagin naton nga matraffic gid Bomopon, no, especially dira sa area sang Araneta Street ang bulutuan na dira mo ang NOHS Bombopons, no, ang padulong pagid sa ETCS nga eskwelahan, elementary school Bombopons. So ang katapos ang bitaw tinagbantay ini sila kagapon na Bombopons, no, nag-assist sila sa dalanon para at least nga ang flow bala sang traffic abisan traffic pero sige-sige sa gihapon. So kagapon na muna natabo Bombopons, no, sige-sige ang flow sa mga sakyan galing hinay lang bala ang abante bala Bomopons, no, pero at least halin, no, wala nag-atinel sa mga pila ka oras ang mga salakyan sa dalanon Bomopons. So aga pa mga 6:30 do dira gid sila na budayan gid itong amuman ang pagsulod sa mga estudyante sa eskwelahan Bomopons. Pero mahambal ni Police Major Junji Liba nga manageable man ang traffic Bomopons. So compare kagaina, so medyo nagkanay-kanay naman Bomopons, so kay nakuhaan na nila sang technique kag okay na ang flow sang traffic. At ma-traffic man sa gihapon kay madamo sa mga so ang volume bala sa salakyan Bomopons nagdamo, no, kay madamo pagid sa mga private cars na nagba kay ang iban diri ginasugat dulong gid nilang ila sini nga mga estudyante Bomopons. So muna nagaling ang panugyan ni Police Major Liba nga sa mga drivers bala Bomopons sunod lang sa rules para at least nga hindi mag-stuck ang aton sini nga mga salakyan sa dalanon Bomopons kag hindi gid mag-cause sa dako nga traffic Bomopons. So Bomopons sa andala nato ng pahayag gikan kay Police Major Junji Liba. Wala man ta sang
any untoward incidents or reports with regards sa traffic, no? Except lang man sa first hour, siguro mga 6:30 to 7, nag-experience kita gamay sa problem. Dili lang naman sa, sa Aranita Street sa entrance ng NOHS. No? Medyo heavy, good. Heavy, medyo nagano siya. Hindi naman actually nga stop yun atong traffic. But gagiho man sa lang hinahinay. Hindi may mga road construction kita sa Hernaes. Kagisa dito sa Tubang sang Bungbungs. Okay. So generally lang manageable naman tanan. As expected medyo nag-increase ta sa salakyan, nag-increase ta sa medyo nagdako-dako ang traffic, tapos manageable lang. Yes, sir. So, sir, kagapon, sir, may gindugang kamo kung pila kabilog bitaw personnel ang gin-deploy kagapon sa aton sili Dalanon, sir? Base sa aton nga preparasyon sa mga previous pamana ng 1 week, 2 weeks before pa sang pagbukas ng klase sa public, may ara na kita na detail. So wala hindi actually nagdugang, kundi bali start lang base sa aton nga deployment. So I think sa kada school may average kita nga tagduha, except lang sa TCS nag-maximize kita up to 7 ang aton gin-deploy. Ang sa provincial 4, and then sa dito sa aton sa Cisco kang Lasal dugay na deployan sang 15 pa. So may ara man da nga more nga gin-deploy ta. So the rest average ta sa duwa lang itag duwa. Okay, tagduwa sa kada school. Yeah. Naka-receive ang kita sang reklamo. Lalong-lalo na nga naglain pa timpo hapon nga gaulan. So gin-address naman kay meron kami nakatambay nga striker, so gin-address naman. So ang ambola na ganina ko nga na expect na nga ang influx ng mga salakyan kahapon, lalo na mga jeepneys medyo kulang gid lang aton nga may mga driver nga medyo kulang sa disiplina, nag-stop sa alang-alang ang mga posisyon. So makos ginasa. So ang ato na nga mga medyo may arak at nga may naka-experience traffic normal kay muna gani ang tanan halos ng mga salakyan nga nag-agi sa mga entrance ng aton nga school. Natural maupundo sila for dropping ilang mga pasahero. So normally mauntat isa mapundo. May paglaga. Importante nagagiho ang aton nga traffic. Yes, sir. Mahinay lang siya. So far sa subong, sir, kagaina sa aga do ka okay man, sir? Well, kagina sa aga na experience wala naman na mas na-address na. Ang tanan to nga na-observe kahapon nga medyo mag-arot ng mga dalan, yung tingkuan tagi nga adlaw. So far wala naman ta naka-receive sang reklamo or complaint. Well, oo nga man nga ato lang man gani nasiling ko na normal man lang tani nga magdamo kita since nga damo ang aton pasahero mostly student. So manao gina sa school. So tendency mountat galing ang aton naman tani ginayo pila sa aton mga driver. Kundi ng drop zone or din ng loading zone, lang sa tani madrop or ang unloading zone. So kakos kita sang problema sa dalan because nga wala gidya sa na-observe ko hapon sa pag-libot-libot muna gidang nakita ta nga problema. Hindi gidya tanan nga mga driver makasunod sa aton nga rule or policy. Kinang lang gina naton tani ang kooperasyon nila nga just abide lang gid sa mga patakaran. Although muna nang tanan kita gapaningwa man nga makapapasahero sang madamo. Tungod man ang kwan, pero hindi pa na bila makahalit man sa iban nga mga motorista. Okay. So, mo to na pakiyagikan kahit this major Junji Alibaba. Kasi mo na sunod lang sila sa rules pagkapons, no? Practice nga, hindi nga
nga matawhay ang aton sining dalanon. Oo. Sige-sige ang flow. Amo man na basta mga first time ti kapon, first time tong golpeada nagdinamo, although 50% pa lang na. So at least pagka second day daw medyo na correct na. Sa bombo dalaga kanay ang ila sining pag-assist sa traffic ang ibandari siguro bombo points ang ibandari nag-commute na lang o kung nagdutay ang salakyan o nag-less ang volume sang salakyan bombo points. So, bombo points igadugang na lang ini naton ti ang obserbasyon ng diriya sang 30.3 division na bombo points nga katuhay ang unang adlaw sang unang cellphone so sa susunod kaya sa akon kay Captain na Pitong bombo points so ini ti ang ila nagka-coordinate ini sila sa aton sini nga mga kapulisan kag ini sila bombo points nga checkar Manila ang mga bulutuan nga sa mga bukid na bahin kag especially ang mga universities bombo points no mga eskwelahan kapag sa colleges na bombo points at ang ila sini nga ginamonitor kati madamo sa mga recruitments ang kakatabo bombo points no so ginapahanugyan madali nga ang mga kabataan hindi mo padala-dala sa mga recruitment no para at least nga makatapos sila sa ila sini nga pag-eskwela kag maayo ang ila sini nga pagpangabuhi bombo points hindi yang magupod sa katapos sang NPA bombo points so bombo points nga diyan nato napakayagi kay Captain Kim Apito. Car? Bombo points. Oh, no, dulaaw. Sige, go ahead. Sige, ari siya. Pero na po sa lahat, wala naman po tayong mga significant or malaking balita na incident for the first day of school. Yung atin lang po ay dahil first day of school na, tayo po ay nagbabantay lalo na po sa mga concerned at mga universities na concern natin na meron nga pong recruitment yung kabila. Yes, and we are eyeing po sa mga recruiter na ito and we want to protect our children po na sa recruitment CPP and PNDS. Yes po, especially po yung mga schools na sa bukirin natin. Apo, tama po kayo. So far, sir, ilang mga army po, yung member po na na-deploy po sa mga schools, sir? Ngayon po, we have a presence po ng PNP. So, again po, monitoring at coordination with them. Sir, yung reminders niyo po sa ating mga parents saka po sa mga estudyante din po, sir? I would like to remind po yung ating pong mga parents to please guide po yung ating pong mga kabataan. Ang concern lang naman po namin is for them to graduate, hindi po yung ma-recruit o sumama sa mga kaliwang grupo. Yan pa ating pong bantayan at lagi po nating i-guide. Yun lang naman po yung ating pong reminders sa mga estudyante po. Huwag po tayo magpapaloko, mag-aral po tayo at magtapos. Dahil yan po ay pangarap po ng ating mga magulang at yan po ay baka magbibigay sa inyo po ng magandang kinabukasan. Sige. So, mga po sa mga no, reminders na after may ginang reminders sa matapos ng army sa mga Tika lang kay kung pamatian mong Philippine Army ti huyang naman ang kwan. Ang persa sang subong sang mga NPA ti may persa pa sila mga rekrutaw. Magani mo po sa madamo-damo nga daan nagaligat sa mga encounters sa bombopons madamo sa mga mga documents nga nagapag-recruit sila bombopons no so kapay pa nga wala lagi din sila may na-recruit mga pamatanon bombopons. Okay. Bombopons amoy nang report gikan sa patrol ni si Bombo Calamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas kusi sa top all number 1 sa Bacolod. Radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos sa kaligid sa takdang alas 8 sa gabi. Mumulit ba si Mingagam na aton nga Bombo Radio kawayan, be? Para sa aton pagwa sa ma-update kung makontakta sila. Di ba sa aton sa pagpalagad first day and second day sa school ba maulanon ang aton nga panahon. So, anyway, San Bilin nga mga ginotno no sa ato sa pagpangalagad grabe magali ang kwano ang baha nga na experiencehan dito sa bungsang kwan no, sa mga lugar no especially sa northern Luzon ti imagine mayara to isa ka public school nga
kung ang taon mo gindayon nya gid ang iya sini nga klase mo. Gindayon nya gid. O ang iya sini nga klase kay nga ti ang tubig taga lapaw gani lapit na gani sa lapaw gid sa iya nga kuano nga dapa-dapa. No, so lapit na duga-duga sa tuhod ti mga estudyante araman sa sulod sang classroom. O kay face-to-face classes ni ang mga estudyante nagapinungko sa bangko pero tiil nila dapat sa semento nga taas ang tubig. Grabe, no? So muning mga experience but hindi why iya nakapugong, no? Ang pagtaas ang tubig, pagsulod sang tubig sa mga classroom, no? Dito sa area sang Macabebe, Pampanga, no? Kay ti nagbaha due to high tide, no? Sa first day sang ila in person nga classes. No? So may mga kuan man tani gani, no? May mga lugar man kita diri sa Negros Occidental nga kung lang tawon ta kuan man nimo, no? Nang ang Negros Occidental hindi man ni silinggid tanan nga alagyan ta di, okay. No? May mga teachers kag mga estudyante nga nagatabok sa suba palapos or pakadto sa eskwelahan, no? Agyan lang suba kaway pang mataytay, no? So ti kabay pa aton panawagan tadi sa sidi nga mga administrasyon, no? Nga mga budgetan na ini amo na ni pangunahon tao DPWH. O mo na ni pangunahon ta pangbutangan ta sang mga kuan sa mga taytay ini masuba nga kung sa tion sang klase ka mag-ulan ang mga estudyante nagalusong man nagaubog man, no? Sa suba, no? So hindi nga ang unahon ta diya mga kuan ang mga dalan ta diya sa sudad diya nga sus katawhay taon ka nami pasang dalan ginapang bungkal. Atong pangunahan nyo to amanin yung mga project ini mga asphalt overlay nga kunano da mga yudipato na, no? Nga mga kwandi nga mga dalan nga hindi pa man iya silinggit nga guba, no? So manamuloy ta sa mga teachers kami estudyante naton. Nga naga-experience sa tion nga magtupati nga ang ulan makontrol mo, no? And then sa pag-ubra bala dapat ya tani, no? Dasigay bla ba ti ang diri sa shopping area ho sang Mayo pa na da Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre o manog Septembre na manog 4 na kabulan. Wala Japon katapusan sa Southern Negros, particularmente sa 4th District, no? Natawan nyo blada. Ang kontraktor na Silver Dragon, construction tiyo, dasig-dasig mag-ubra, why nagatinir, no? Why bisan gabi, no? Sige ubra kay balaan nila ngati masako ina kag kinangnanon madisturbo ang consuming public. Bao diri iya, no? Padugay-dugayan pa nila yung obra, no? So teraw, why man asa Japon subong kagamamay na lagid, no? Sang ila nga ulubrahon, no? Ipadugayan pa. Hindi nami panglampaso maguya sang mga kuan yo, no? Sa mga opisyal sa DPWH ni nga hindi kay isaksaway sa kontraktor da sa kadugay-dugay ang publiko nagaantos. Sunda pili kamo sa mga kontraktor bla nga kuano nyo da nga di man na gani bidding kay preferred man na gani or negotiated bidding man na gani inyo man na mga kontraktor kay para makakuan ka mo da, no? Makaganit. Pilian yung kontraktor dasig mo obra. Hindi nga nang pinakauyaya ang kontraktor among butang nyo da tapos ang publiko antos sa kadugay-dugay interviewon ka mo ti damo lang mga rason na kunano da, no? Kasi nga ti mo ni may delayed may muna mga kontraktor way mga jackhammer way mga kambabako da sa ginaarkilahan pa na ginapasabkontra ay yudipator nga klasik pang gobyerno ato ni daw hindi amo. 2 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi sa aton nga pagpanagad diri sa aton nga palatunton kabay pa matupangdan sa aton national government, ha? No, kay tinamo pang mga eskwelahan subong ang mga teachers kami estudyante tabok sa tion may harap pagigagi pagis dagat, di ba? Harap pa na. Tinga ang way ni mapang obrahan taytay ang ginauna pa obra, no? Ang mga dalan nga kabakod pa man. Amo nang abilidad sa mga Pilipino nga hindi matupungan. Sige, no? Alaala sa po na to, no? Sabay na kamo sa Santos nga Rosario. Martes subong nga presentasyon petsa 23 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Sa lagad Bombo Ponce Espino, nagapangalagad sa upaw na pagpamati o kung nagapasalamat sa upaw na pagpamati para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo!
Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon, kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon, kagkapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga ay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.